Sa Bacolod, Aksyon Radio. Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:54. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Hey! 55 minutos nakaligan sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon na naman na Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Pungsod, Pilipinas kag sa Kutob, Balabutan. Sang signal sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa mga nagabonitoro sa ato sa nga YouTube Live. Kag sa ato naman sring Facebook Live. Welcome naman sa isa ka-edisyon sang inyo sa nga palatuntunan. Action Reports After Edition. Medyo pinasahi ako na espesyal ang edisyon sang sering palatuntunan. Damo sang nagakatingala nga mga ka-action naton. Oy sa gabonitor sa aton sering live stream ha. Kag pasi may mga kakilala kamo dira nga natingala nagpamangkot sa inyo kung nga wala mabatian on air ang Aksyon Radio Bacolod sa radio set sa AM radio sa sulod sang pilanak ka oras mga ka-aksyon. Inaabangod sa wala gid ginalaoman nga trouble nga natabo dito sa transmitter naton sa barangay Talok, Syudad sang Bago. Nagapangayo sang dispensa ang Aksyon Radio Bacolod sa inyo. Man may mga hitabo nga hindi gid malikawan sa kada istasyon sang radyo. Daw pareho lamang ina sang lawas man sang tao, lawas naton taran.
Kung kaisa naga-bagdown man, naga-masakit man, wa man sang perfecto. Di bla? Apang ko naga-masakit ang lawas ang tao, nag-aayo man. Di nagwedugay ginapaabot na ito nga kabay makabalik kita sa kahanginan pagi sa radio set na gid. Pero bisan amo sa maka-action ang senaryo sa gihapon ng pagserbisyo sang DYEZ Action Radio Bacolod nagapadayon. Nagapadayon pagi sa Facebook Live kag sa YouTube Live. Ara gihapon mabatian dira ang tanan-tanan nga mga dramas kag palatunturan sang DYEZ Action Radio Bacolod. Amo na hopefully nagalaom ang Action Radio nga hindi man madugayan. Base sa mga gabi maka-action, base dugay-dugay, makabalik magkita sa kahanginan. Gani sa aton sa nga mga nagabonitor sa Facebook Live, thank you, good. No, sa walang sawang pagkikinig palagi. Dito sa inyong paboritong istasyon, ang number 1 AM radio station sa Negros Occidental, Cagabacolod. Base na maka-action sa official nga resulta sa survey sang Nielsen sila sa nga 4th quarter survey sang 2020. Gamay-gamay lang nga polo pasyensya maka-action. Ang importante, ara kamo sa gihapon naga-suporta. Inyo ka-action na Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, ato na paghahandoton ng ato sa nga mga pangulong dinalan. Bakuna para pangontra sa kagaw nga corona halin sa AstraZeneca. Ang istorya. Isyo kag problema sa bakuna nga itubsok sa mga tao para pantapat. Na hindi masunod lang kung hindi matapikan sa COVID-19, medyo gina problema subong sa nga madamo nga mga local government units alin sa probinsya papanaog sa sunod kag banwa nga level. Ang problema diri bangod way patanto sang klaro kung ano gid bala o kung sa mga linyada pa sang pelikula ho. Ano ba talaga kuya? Kung ang artista nga santo na discover ni Vic Soto bla. Inang iya sa nga linyada, ang iya sa sikat nga tagline, iya sa sikat nga signature line. Inang ginasiling ako inang tinaga nga, ano ba yan? Di bla. Ano gid ang kamaturan? Mabulig bala diri supply ang gobyerno nasyonal sa probinsya sa banwa kon syudad. O kon bahala na ang mga ini kon gusto man magbakal o kon hindi sang bakuna. Mao katul ulo kang paminsaron subong sa nga mga LGUs. Amo ning resulta kon nga ang grupo sa mga alkalde pati na si Governor Bong Lacson diri sa Negros Occidental na ginistoryahan ay kainasa nga udto online. Agod pamangkoton ang mga yara tos babawho ang ginatuwag nga vaccine czar nga si Carlito Galvez. Mabulig bala diri kung hindi. Tikon bakal lang sang bakuna, pwede gid mahimo sa madamo nga mga LGU sa Negros Occidental. Kung ang tinutuyo mga ka-aksyon, mapukan ka mapanas kung mapulbos na ng COVID-19 ho. Hindi na magpabaya ang mga LGUs o galing, nagahulat man ang iban. Tikon may libre nga magasto kay mo yaman. Di bla, may libre malang ipanagtag ang LGUs. Mayo kung tani ining bakuna kontra COVID-19. Blaway sang kapanusan ho. May daw isda niya noy. Daw isda niya day. Kung way ka ni isang freezer, mapanos niya. Di bla, tay mangumpra ka isda karon da. Kung mayara masang mahatag si imo, libre sa ulihi. Mongol pang imo sa paminsaron kung paano mo na ipangtupsok.
Nga problema pangadaan sa mga dapat tubsukan kay kadamo pa mga kaaksyon sa hindi yaluyag magpatubsok. Base na sa survey nga ginpatigayon, duwalos katunga gid sa mga Filipino ang hindi luyag magpatubsok sa bakuna kontra COVID-19. Magluwas lamang kung magpasarbing gobyerno nasyonal nato, no? Magpasarbing ato sa nga nasyon sang kasuguan nga dapat tanan obligado magpatubsok sa bakuna inayaway gid sa mga makalikaw da. Ya ko ba dughan na sa mga phobias bakuna. Mayara gaya tao pagkakita pa lang injection, pagkakita pa lang sa taliwis sa injection bla, lipong na. Mayara ginadamo daw. Mayara gani kilala ko nga soldado. Soldado gauyat sang Armalite. Nagabakbakanay sa gera. Sus, gin-injectionan sa mag-aksyon. Nagupod siya, nobiyaya pa. Nobiyaya pa nagupod sa iya. Pagkakita yang kumuha sang injection ang nurse mag-aksyon. Nagaus-us siya sa plungkuan niya mo. Inaway mahadlok sa bala, pero nadlok sa gabay nga dagom. Di problema pa na subong nagsililimpon na mga problema naton sa mga opisyal naton sa gobyerno ho. Sining bakuna kontra COVID-19 ho. Tamo na nagkatul ulo kapabinsaron subong sa mga LGUs. Di nag-inistoryahanay sila mag-aksyon kay nasa nga udto mga alkalde with the Governor Bong Lacson online. Subong hapon mga ka-aksyon, mga governors naman ang nag-inistoryahanay mag-aksyon. Di amo tong muno kon baklanay lang sa makuna kontra COVID-19. Hindi ko magpati nga waay sang kwarta ang isa ka LGU Hindi ko magpati. Ang iba niya nagapa kidis ka nagapalidit, anong panawag, anong term da mag-action nga daw nagapaligis pabla. Okay man kay batasan nina sa isa ka opisyal nga may pagkakinot, no? Gakinot bala nga kung mayara malang maka-aksyon ya halin sa gobyerno nasyonal nga maghahala ka pa imo ya kapalibog gastuhon mong pundo mo di man. Ang pundo mo di sa lokal pwede mo pa na magasto sa iban. Di bla? Hindi man kus mabasol ang pila ka mga opisyal nato sa gobyerno diri sa lokal. May pundo gina. Ang Bacolod, tinagbulgar na nga mayara sila sang 300 million pesos nga ginapain, no? Para ibakal. Ang gobyerno probinsal naman sang Negros Occidental, may 27.5 million pesos naman. May mga sunad man nga nda man nagpain. Pero ti mayara gidya sa nasilintanag nagalang-alang gidya. Tangod sa pagpati nga basi mga hatag man ang gobyerno nasyonal sang libre. Kaya na sa aga si Governor Bong Lacson na istorya sa mga alkalde Angot City. Sa buong hapon si Governor Bong Lacson nagsungilano naman sa mga pareho niya nga gobernador sa pungsod. May klaro na bala kung wala pa. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pagsaylo sang Kapitolyo, madugay-dugayan pa ngaman. Pagsaylo bala sang mga ara nagatrabaho sa Provincial Capitol. Amo na yang madugay-dugayan pa. Karong pag-umpisa sang construction sang bag-o nga building sa Kapitolyo Provincial, laban-laban sa una nga kwarter na ho, subong nga tuwig 2021. Ugaling kay ang construction maka-action ang kaluwigon lang nga makompleto matapos gid. Ang construction sa nga mga estruktura kon building diri sa Pilipinas, nagakalabutan niya tinuig mo dito sa China ya pinakadlaw lang. Why to ang construction sa building sa China to ya, non-stop to ya, 24 hours. Tekon construction maka-aksyon sa provincial capital tinuig ho, dinalantaw maka-aksyon duha o kon tatlo katuig pa, ang hulaton antes mahuman ang bag-o naga-inaw-inaw. Mas masangkad kag mas malapad na estruktura dito sa mga syudad sang Talisay. Daw kanami sa ilo na las Talisay, no? Kaya ang Talisay sa ulihi amo amangin capital city sang Negros Occidental.
Hindi man na insigida madula ang ngalan sa Bacolod kung magkanto ka sa Metro Manila. No, sikat man kagapon kung Bacolod nun ka. Pero te, kung magsaylo dito ang provincial capital sa Talisay, kag Talisay City ng capital sang Negros Occidental, dasig nga pagbutyog sang ekonomiya ya, turismo ka negosyo yang aman. Damo-damo na da ang mapatukod negosyo. Alin sa Bacolod ang provincial capital. Building. Oh, hindi niya matunaw, hindi na di madula. Yara magapon building da, no? 99% na nga barayon ng pagsaylo sa Kapitolyo. Manang tarang nga mga alkalde sa Negros Occidental, okay, siling ni Governor Lacson. Pabangkot dari may isyo payhan nga magatuhaw dari sa ulihi. Ang isa dari sa ginabantayan, bangod may ginapaabot pa nga eleksyon sa 2022. Sunod na nga tuig ho, bulan sa Mayo na next year. Kagbase ang pagsaylo sa Kapitolyo sa Talisay City, mamunuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5 in Nueve Action Radio Philippine Standard Time. Aerial inspection sa Mambulok Creek nga ipaidalom sa dredging operation pati gayunon. Diri na si area sang surad sa Bacolod ya aerial inspection. But silingon may ara ka mo dira makit-an eroplano man kon helicopter nga magalupad-lupad. Magalibot-libot dira sa area sang Mambulok. Ay ang mga tao nga nagasakay dira amon sila ang malantaw. Kung nanogid ang itsura sang Mambulok Creek, suba sang Mambulok, dalom o kon damo basura. Para tunan ko nanong pwede dira nga mahimo magluwas sa dredging activities. Amitan ko ng suba simintoho, no? Inang ginatawag riprap la. Aning riprap skilid la na. Namin na sa pagpadalom, dapat ang riprap simintohon. Ang riprap ipabakudon. No? Inaya sa ulihi siguro hapos na lang ng dredging operation. Kag hapos mo na makita ang hindi guro insigida tinumpok ang basura eh. Why na siya sang sangitan mo? No? Di ba? Kamanti simentadong kilid na kag badalom-dalom. Dako ang gasto? Napatihan nyo mga tao, dako ang gasto. Gagasto gani ka mo sa 4.9 million pesos nga Alandumon Tower ho, nga subong hinampangan social media ho. Hinimo nila aircon. Kapon ang imutangan nila aircon ang literato sa 4.9, 4.8 million pesos nga Alandumon Tower. Kagin hampang-hampangan social media, kagagin siling amo nang halinan ho. Kung gaang nga nagtugdaw sbong. Kung may aerial inspection sa Bacolod City dito sa Talisay, Northern Negros. Oy, may araman! Kaina sang odto makakson, kaina sang aga tub-tub sang odto. Ang sanggo di ang padalubigan pagi sa 3rd District Board Member nga si Andrew Montelibano. Ginpatuwag ang mga personal, ang opisyal sang PEMO, sang PSWDO, kaga PDMP. Agad to hambalan ko nanong pwede nga mahimo nano ang masunod nga tika nga himuon sang provincial government para ang ining trahedya. Hindi gid man ni malikawan, gakatabo ini normal ini nga sahi sang kalamidad. Pero ang tinutuyo diri nga kon matabo gid man liwat ang halit hagan-hagan lang. Hindi parehas nagligad na ka-aksyon nga New Year. Kag nagligad nga January 8 nga grabe na puwerte pa. Di masakay man sila sa chopper ko plano eh. Ang ila sa nga target nga lantawon ay dira gali sa may area sang patag. Ining ginatawag nga Malisbog Cats Basin. Water Cats Basin. Mayara ilida. Ginadudahan nga base kung umawas palang tubig sa Sirang Cats Basin nga na. Or
basi may portion nilang catch basin mga ka-aksyon nga narumpag, natiphag, nawasak, naglitik, o ano nga terminolohiya. Lantawon nila, part na sa ginapatigayonon nga area survey, aerial inspection. May tani ko manaog gino. Ang nagapatigayon balasang aerial inspection, aerial survey. Nami tani kung helicopter malang gina, chopper malang sakyan yo, kita ka mo da landingan, panaog parang at least mabatsagan gibilang area, mabatsagan gid ka maistorya mismong tao sa mga lugar eh. Kasi ang mga tao sa lugar mong mismong makahatag sang patod nga recommendation, maka-suggest sila nga amoning maayo sir ho, amoning maayo board ho. Eban, ara sila na mo, sila nakahibalon sa star slabo. Di bla, pwede man na. Pwede gid eh. Ano pa kayo ang ilas rin nga? Agahimuon. Lakip na ilas rin pulo pa siningan. Ang ginatawag nga quarry operation o arena. Una sa balita, una sa aksyon. Sadya gini daw. Quarry operations. Kaya siling kita quarry operations mga ka-aksyon, damo-damo nga mga kaprobinsyahanan dinamunuhan ni Presidente Rodrigo Duterte. Isa inis ang gadapatihan nga nagalis doon ang banggad naton. Quarry operations diri sa Negros Occidental. Ano ini? May nag-aabuso gid manayhan. Rason kun nga natabo tong lala nga pagbaha sa Northern Negros. Kung may ara sang pagpang-abuso, ang pabangkot diri nga subong lang namunuhan. Uy, gising! Nakatulog guro Why guro ka balo? Basi katulog ang mga dapat diri po kawon. Subong lang dilambalaan mo nga basi kunong quarry operation among ginhalindan ni. Ang gobyerno sa Negros Occidental may himuon nga tikang para mapunggan o kung mapaganhagan ang halit sang baha kung may magluntad gidman. Ang SP pagi kay board member Montiliban mga ka-aksyon. Kabahin ni sa ginambalan kay nasa committee meeting sa bayan sa sangguni ang panlalawigan. Ikatatlo nga distrito maning lubos nga apektuhan sang 2 ka beses nga pagbaha. Ang quarry operations mga ka-aksyon, dugay na ng isyo diri sa Negros Occidental. Ang problema diri nga subong lang namunuhan kung way sa matabo nga trahedya, way man gintandog ang isyo sa mga quarry operations. Didikada na rin nga problema kag isyo Damo sang reklamo, damo sa mga quarry operations sa activities. Nga nagapya na gusto na lamang kalkal sanduta, balas bato, dakal-dakal. May mga lugar nga ginasiling nga grabe ng ab-ab. May nakamuno gani sa ako nagligan mo. May lugar mga ka-aksyon nga tanan ko rin nga kapitan. Ang ila sa negosyo, quarry operation. O, tanan nga kapitan, may quarry nakin mo yan. Okay ba lang na? Kaya nga kung kuhaan mo permit, mangin legal man na sa mo. Ang quarry operations di ba na matawag nga illegal kung ginasunod lang ang protocols. Kung way lang kasupak sa pagsulundan o kung kasuguan. Pero kung usisa o naton sang maayo mga ka-aksyon, padalman naton tuntuod gid sus sa isa goro kagatos ka quarry operations, mayroon na isa o kung duha nagatuman sang kasuguan. Yes, gaakto ba nato sila opisyal sa gobyerno, man obligasyon nila na, alang-alaman sila na maglungo kag magpabaya na, obligasyon nila na. Pero ang kalabanan mga ka-aksyon, nagakatabo lamang ini kung may matabo nga kalamidad o kontrahedya. Abot na kamo ni Rocket Una sa balita, una sa aksyon. Hindi pwede mahiya aktuhan ng isyo ni How nga way pasang may magluntad nga kahalitan. Gakatul alin puduhan ni sang
ultimo nga si Juan. Magamon permi ang katabo. Kuwari operasyon sa balita nasyonal si Presidente Rodrigo Duterte ba nung timing man sa aton sa nga ginbalita lokal ba si Presidente Duterte nagmando sa tanan nga mining operations. Hala. Tanan nga mining operations. Stop! Ambal ni Duterte. Hindi, ito si Duterte nagambal ya. Skibuloy ito ya. Ambal ya. All mining operations stop on a small island in Tawi-Tawi. Tawi-Tawi. Binyos Negros. Ang environment ko completely devastated. Ambal ni Cabinet Secretary Carlo Nograles. Alas 5:18 doon na lingaw tahaw sa quarry operation ni Haw. Sige. Dari kita na sa ato sa ring observation report sa ato sa ring patrol nagalibot man sa pila ka mga quarry operation nagalibot sa Alandomon Tower, naglibot sa dalan dis Bacolod ho. Ato sa ring lady reporter with Action Eden na boss. Action Eden, mayong hapon sa report please come. Good afternoon, Action Marlon. Happy birthday na of course kay Manang ko. Bao do ara kasunod banga ba? Wala Ara kasunod ba nga ha? Wala lang gid. O base ko na ara kasunod Alandomon Tower, Roy man. Ano na nga tower man? Alandomon gani. Ate, sige pwede man ako. Amo na gusto, Action Marlon. Pero nakalibot ka na. Libot-libot Yes. Pero ti kabalo naman ka nga maglibot-libot ka subong medyo laba gid dapat ang pasensya. Oh. Kay man, ti kabalo ka naman Action Mar, damo dan sa mga kuan no, mga dalan, mga ginapangrungkab. Ginapangrungkab ang term. Kay tiya mo nang rason sa bulubugat nga dalagan sa traffic Action Mar, especially diri sa bahin sang NGC wala Action Mar, dira sa may atubang gid sang esplanade dira bala kag sang isa dira ka BPO company. Ginaano dalan, ginarongkab. Oo, do ginakot-kotan to ni Action Mar para guro may pa kumbaga kung interview tuligad mo ni Action Brian bla taga DBWH, may nakita lang sila nga medyo sala. Ti ginpaliwat kag kinanlan man gyud Action Mar nga liwaton. Ti syempre nagabayad tarong ang syudad, nagabayad tarong ang gobyerno. Dapat gid lang nga insakto man ang ila sini nga trabaho. Pagkataon nila Action Eden ang naghimo to nga nagsala to. Di ba? Correct, Action Mar. Pagkataon nila to, ang naghimo to, para matandaan, ano nga, ano to, construction company or sino nga tao to, tandaan nyo to kay nga aman, kasi kung hire na siya liwat, sa iba naman nga project, ang magsala na naman, kung ibalik naman, di ba? Dubli gasto, Action Mar, no? Hindi man pwede nga, libre lang nga. Nga ang nagsala, di ba? Na kibyas lang gurong takos, amo na pwede lang na nga rason. Sala, guro ang basic kiwi ang roller. Kasi amo na ganyan. Ang Action Mar. Pero ti, ano lang nato na, sila na nang naka-identify Action Mar sa mga sala. Kasi hindi man tayo born to be inhinyero, Action Mar. Correct. Pero ti damo nagapamangkot, especially sa dira nga area, bangod nga ti, given that Action Mar na halin sa Lopwest East. Halin sa Lopwest East, ng traffic na Action Mar. Given nga traffic na daya lambot pa diri sa may bahin sang New Government Center. Lapos na dito Action Mar pa Doña Juliana ni siya mo ting iban ginagamit ni nga access road shortcut sa iban nga mga motorista, especially mga private Action Mar bugod wala man diya sang mga pasahero nga makalabay. Pero tikis bisan aga gani Action Mar ka agi kita dira. Bisan alas 9, alas 10, grabe ang bugat dalagan sang trapiko sa dira nga area. Pangod man sa gina-construct dira nga dalan kag ang lain pa bangod nga may ginbutang tuod sila nga baral pero do kulang balang reflector Action Mar, hindi siya reflectorized gid kaayo. Di kundi bag-o ka lang na makalabay, abi kuan ka lang da
stranger ka, kumbaga, diri sa syudad sa Bacolod, naglibot-libot ka, mamumo ka kita action mar mo, kaya diri daan sa bahin sang esplanade, kadalom na, sang ila, sining kinotkotan. Ti, ano malang na ang mabulig, da sang baral, da nga butang nila temporarily, kung wala malang action mar, sa nagakaigo, ng mga materials or signages dira, para malikawan ang area. Wala labot dira action mar, paglambot mo dito sa bahin sang Bangga Kore, may mga gina-construct man dito nga dalan, may mga ginapang buhuan pa man to action mar, kaga wala kita kabalo kung ano pag itong ila, mga ginapang kaayo. Pero ti subong, dudamo na nagareklamo, especially dira abi, lambot man dito sa Takuling area, ang dito gid action market, tigin buhuan lang, pares to bala sa issue nagligad sa Filisa, nga ginbuhuan ang mga dalan, kagin pabayan na, wala na nasundan pa ang pagkaayo action market, kis human consideration, mahambal kita nga ti bangod nga nagaulan-ulan, pwede action mar nga ti makapolo pa huway sila abi, kaya ti hindi man sila pwede magsulay sa ulan, tapos ang semento, bulubudlay man action mar, finishing touch dira abi. Pero ti ang ayo lang sa mga pumuluyo bala action mar nga kung may tsansa nga magtrabaho, trabahoon gid, kay ti kis nagadali man puli, especially sa mga sininga inoras, nagadali puli action mar, kay ti mahimos pasang pala niya punon, ti kisa usik pa sa oras, sa bantay pa lang daan sang jeep nga limitado man sige hapon tubtob karon hasta pa sa trafiko sa dalagan action mar sang ginatawag na trafiko diri sa palibot ng syudad sa Bacolod. Subong nga ni action mar ay kumpara mo bala sa may mga klase pagidya grabe pagit ang traffic sa mga eskwelahan nga masami man action mar nga ti pagkala 5 office hours tapos na ang klase tapos na amo lang action mar ang masulod sako ang dalan. Pero ti subong niya bisan wala sang face to face classes kag mga empleyado lang ang nagapauli traffic sa gihapon ang syudad sa Bacolod di kay gid makahambal nga grabe kadamo gid gali sang may salakyan diri sa syudad sang Bacolod action mar. Kag ti kis abala makalabay ka sa mga malls, kita action mar nakalabay ta sa mga malls no, puno ang ila parkingan especially dira sa may SM sa may Rob, ginakulang pag ani action mar ang parkingan. Wala labot dira, may naga-parking na, pero nga naga-traffic yapon sa mga dalanon. Pero unlike action mar kung may mga occasion to pares sa Christmas kay sa New Year abi, on that same day, jutay, syempre, action mar ang mga nagaginawa. Pero ti rare lang na nga nagakatabo, nga naga-empty, gidya kumbaga, ang dalanon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Pero action mar, amo na sa ato mga motorista, halong-halong lang gid no, kag ti magdala lang gid sa tanan nga oras, kalo, jacket, tanan action market, hindi tayo subong mabalaan ang panahon man, na gulpi lang nagainit. Pares kaina, tapos subong do nagdulom-dulom naman action mar kalangitan, most probably sinigagabi maulan-ulan naman. Kag tido sampat gini subong action mar ang paghigop naman sang imo sini nga paborito. Kabalo ka na. Sang starts with letter B. Baboy? Kabalo ka na action mar. Ano? Burger? Ends with letter Y, tido baboy. Kabalo ka na action mar. Gali? Kasi syempre, halong-halong action mar, kang ginakuan pag subong gali. Ang ni isang mga tao, ang gina-worry pag nila action mar, kabalo naman kita, do amo gining uso, action mar, tila ninya daan, gulpi ka init, kung aga pagkagabi, maulanan ka, ang ubo, sipon, ara, gid action mar, that's why nga maghalong-halong kita, kay basi magpa-check up ikaw, kag i-request ka sang RT-PCR swab test sang imo sini nga doktor, basi kung ano pa dira ang resulta, hindi ka pa manamian. Kay ti sa gihapon action mar, ara sa gihapon ang COVID-19 pandemic nga ginatawag. Kali sini nga hapon gani action mar actually nagpagwa sang statement si Bacolod City Mayor King Dinergia nga ang Bacolod City gali action mar magkuha sang 650,000 ka AstraZeneca doses para sa vaccination program naton. Doses. Doses. 650,000 doses action mar na AstraZeneca. Di syempre action mar nagambal na si Mayor Bing nga nag-sign na siya sang deal sa Oxford British firm nga but silingon may ara kita sang very substantial number ng action mar sang population no ang mabakunahan kung mag-abot na ini sa Pilipinas. Pero nagligad to ginpalayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa interview man sa Action Hotline nga
deal pa lang ni Action Mar ha, wala pa ang supply. Ambal niya, base ang supply, maabot pa na by April or May or June, puro Action Mar ang pinaka-maximum, pinakadugay nga mag-abot ina. That's why, yung sa gihapon, hindi lang pala magsalig, ay, may bakuna, nagali, basi po, hindi na ko pwede na, nga magwa ko, hindi magsuksok sang face mask. Magwa ko, hindi magsuksok sang face shield. Kagati, mag-upod kami sa nobyo ko, sa publiko nga lugar, ma-holding hands lang kami gyapon. Hindi man pwede Action Mar gyapon. Kaya dapat mo na safety, health and safety standards sa gyapon ang aton ginapatuman, pagsuksok sang face mask, face shield, kag pagpatuman sang social distancing. Action Mar diri sa syudad sa Bacolod, of course, traffic sa gihapon Action Mar, dalan Lagson, kag sa Kalaba nga dalan sang Araneta Street Action Mar, kay nagahingagaw puli man ang tanan lapos dito sa may Bangga Cory, Nansilingan, Takuling Action Mar, moderate tub heavy man ang dalagan sang aton nga trapiko. That's why sa aton mga ka-aksyon, pamati lang kamo no sa aton diri sa Facebook Live na sa Action Radio Bacolod for more news and information kag update man, especially Action Mar sa pagbag-o-bag-o sang klima sa laman sang panahon. Para naman sa complete nga management sa inyo sininga Liberty Talks mag GTX 500 sa kada phytochemicals, kag antioxidants, pangontra ni sa liver inflammation, cirrhosis, sa Patrol Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Okay, dari kita sa ato sa live stream. Nagamonitor si Manet Nika Vera Camiles watching from Riyadh, Saudi Arabia. Si Tomas Broniola, good afternoon, Action na Marlon, monitor Regent Pearl Alihis. Andrew Juanites, Andrew Juanitis, good afternoon. In the Plaza, mayong hapon Action Mar, please greet John Ray Delphine. A happy birthday. Thank you. Si Yods No Lord, good afternoon. Bong Tizo Arroyo, mayang hapon Sir Marlon, watching live, Porok Violeta, Barangay Takuling, monitor lang ko sang balita mo na mi anggid ko magbalita sa Emos. Thank you, Bong. Flora May, Bakuli, Mirasol. Aldre Dagia, mayong hapon Sir Marlon, mayong hapon sa tanan, God bless and keep safe. Melvin Peñafiel, good PM, I am your avid listener. Thank you, Melvin. No, si Melvin Peñafiel. In the Plaza, action nga dari XFB may portion nga gamiyot ang program how. Normal sa in the Plaza, no may portion nga mga ginamiyot. Labi na kon commercial kaga endorsement. Amo sa ginamiyot ginasa. No kay manang protocol namon di pwede mapabati dara sa Facebook. Pero sa radio set sige na ya. Salamat in the Plaza. Ionima Remontal, Damaso, good PM. Zinaida Nisha, Valencia, good afternoon. Watching from Valenzuela City. Joyce Ginguba, Palcania, hello. Alma Kenyosa Coli. Araman si Koya Randy, mayong hapon Aksyon Radio Malia. Zet Alunan, Aksyon na Marlon, good afternoon. Watching Hong Kong, God bless you. Jerry Samson. Mga mensahe nga malawig-lawig. Alex Fuentes, mayong hapon si Action Marlon. Happy Wednesday si Emo Sir. Be safe. Okay, iban na balikan taraman tugay-tugay.
kopya na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nay Sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalat na Malasig pero sigurado. Aksyon na may dala pagpalanggan. Pangita kabalasang antioxidant nga vitamin size. Sa siring abahin aton hibalaon na ang report gikan kay Aksyon Dale Salazar. Ibalaon tama ka-aksyon kung saan oni mag-aumpisa ang aerial inspection sa Mambolok Creek, no? Abot ko nag-umpisa naman dang dredging operation. Dito sa may Talisay kag Victoria City ang dredging operation nagasugod na kag kahapon ti nadlabayan taga dito sa area sa Talisay. May sang dredger nga nagapatigayon sa pagkutkot, no? Dari sa Bacolod City, Aber, ato ni Balaon ka nanong pastadas ni. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sa nga balita sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale sa report, please come in. Action Mar, mayara pa sa aerial inspection nga patigayonon ang Bacolod City RRMO antes sa magpatigayon sa dredging operation dira sa bahin sang Mambolok Creek. Action Mar ini matapos nga kadako Action Mar sang equipment nga pagausaron sa Bacolod City RRMO sa pagpatigayon
sining nga pagpadalom dira sa nga Mambulok Creek no 7 feet ang kadalumon sa pagakot katon action mar sa tuyo ngayon na mangin solusyon sa mga pagbaha nga maeksperiensyahan sa bahin sa Barangay 8, Barangay 2, Barangay 10, dira sa bahin sa SM City Bacolod, sa may Bacolod Public Plaza, kag sa may dalan Gatuslao Action Mar. So kahapon nga adlaw nagsapol si Executive Assistant Jomani Vargas and Pastor Head sa Bacolod CDRRMO. Upo ang City Legal Office, upo ang duha ka barangay kapitan sa Barangay 8 kag Barangay 2 sa nagitman ang Bacolod Housing Authority o kon BHA Action Mar. Sa unang plano, unang inisyal nga pan-action mar, may rakontani sa mga balay no nga pagagubon para makasulod ining mga dalagko nga mga equipment nga pag-usaron sa dredging operation. Pero kahapon nga daw ang development, din payag ni Sir Vargas nga posible action mar, hindi na magguba dira sa balay para makasulod, kundi mayara dira sa padera o kon pika-pika nga pagagubon para gidamang makasulod ining dalagko nga mga equipment sa lugar. Sa likod sa Ramaya, Action Mar, nga condominium, dira magalabay ining mga equipment no sa syudad sa Bacolod. Rason nga nagpalayag diri si EA Vargas nga wala pa gid mahibaluan o kon pakod Action Mar kung balari mga balay dira nga maapektuhan nga lapit sa Mambulok Creek. Pero kung basihan natin si Sir Vargas, makabigid action mar nga yara sa danger zone, ining mga panimalay action mar nga yara negatinera sa palibot sa Mambulok Creek. Sa karon wala na sang tubig nga nagailig dira sa Mambulok Creek bangod sa Sir Vargas, puno na action mar sa basura kag barado na ang ambo nga creek. Ayon tingog ni Executive Assistant Jomani Vargas. May gupon nga balay, depende pa to kung pwede kini ka agin na lang sa wala balay. No? Kasi may gupon lang nga gabay niya pader. Nga pika-pika, which is not really, daw kwa na lang. Mutong i-decide na mong kapon. So, pag takot na siya mong item, makakantok na dyan sa site. So, continuity operations. Okay, so wala na sir sa mga affected houses? Sa sabon hindi pa kami kahambagan tungkol niya, depende sa working with kasing item naman Basta kung di kayo go, kasi magguba kami pala Sa equipment? Sa equipment, oo. Okay. Pero ano sir man, ma-survey pa ka mo to or takso niya pa ka mo? Itong may tiluat na ikuan, ining semana, para naman liwat syndrome. Oo. Ay ang pa-check naman actual kung ano pala. Di ka mo malabay sir Dra sa likod sa Amaya kami na yung tanim to para makakuha dra ang actually may na tubig agad kaya tungkol sa puno na siyang basura accumulated for pila na isa siguro katuig na ada tungkol na kami gamit so kamo akaroon na nga kimpo ka magamitan mo sa equipment. Oo. How long sir ang duration ng work? Estimate na mong kapunto daw mga 2 weeks siguro. 2 weeks? 2 weeks, Okay, so malabutan siya mga February? Mama na. Kaya ang isa pa na konsidera mo na basura mo kuha namon. Kung anong system pagpagawa namon, dindalon, anong gusto lang makwasing IPM, kahit hindi man naata na nilunang, di ba na pwede sa madala mo. Okay. Yung solid waste lang ko so bulad-bulad naman siguro na somewhere sa lapit Hindi ko ako siyang IPM, dalon to sa dam site. Once again, sir, nga mag-successful ang inyong operation, sir, ano ni ang ginalantaw natin nga effect, sir? Ang effect niya din na nagbaha sa may barangay 10, barangay 12, barangay 8, 2, sa SM, sa Windows Plaza, ang dari sa Babao, Gatuslao area. Action Mar, or lang yung sa ato sa mga interview kay Executive Assistant Jomani Vargas, Action Mar, so itigin na palagaga nga kapin na duha sa semana Action Mar ang mga dredging operation sa sina nga lugar kada third week sa bulan sa Enero. Posible madayon na ining pagpadalom sa Mambulok Creek diri sa may syudad sa Bacolod. Update kabalikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Lake Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Aksyon Dale Salazar sa balita gikan sa Bacolod City Hall. So kabay pang madeterminar kung hindi naman sila nga madeterminar kamanti na
Hibalawan naman siguro kung ano ang ginatunaan sa masamisang baha diri sa syudad sa Bacolod. Pero ang isa sang purpose akong tinutuyo sa ginatawag nga aerial inspection para nga mabalaan pagid kun diin pagid nga area dara sa may Mamboloca Creek ang kinahanglan sang pag-akto nga kinahanglan sa paggatinlo pasang karon kung ano nga plastada. Alas 4:43 Action Radio Philippine Standard Time. Kay Amy Esmeralda Dolido, good afternoon Action Marlon. Araman si Noel Amar, good afternoon Sir Marlon. Joel Gonzaga, good afternoon Action Marlon. As lang ko hindi ka mo on air, kaina pa ako kapangita station nyo. Yes, Sir Joel, no? Mayara kami sang ginakayo pa. Samo sa nga transmitter di sa may barangay Talok, Bago City. Ginatingwaan man nga dugay-dugay basi kon makabalik man kami. Hindi kid malikawan, no? Gakatabo gid ang trouble, labi na sa transmitter sang kada istasyon sa radyo. Pero live kami gyapon diri sa FB, okay? Thank you, Joel Gonzaga. Kay Noel Amar, tamiyaw ko lang akon son-in-law nga si Ninyo Ching nga nagasulong sa nga isa nga birthday today. Jamsi Boy Damari, salamat sa mga mensahe ninyo bisan low negosyo. Balagba panablaw. Gila nga, ay importante acknowledge tarang pasalamatan talang at least ara sila nga monitor sa action sa live stream. Pero may mayara sa mga mensahe nga ti hindi ta pwede paglawagon no kay labi na gid kung business bla kung negosyo. Ima Alquala Kelstrom, greet my friend Vilma Oiko, Silita Village. Alhis greetings from Sweden. Thanks, good. Stay safe and God bless. Si Martin Aliling, good afternoon po. Si Vivian Acuña Esteves watching. Arama si Kenneth Valencia. Ang sumala monitor lang Korea. D-Dane Jonah. Ginatime ko lang da ang nagapamati mayong hapon. Rose Guevara mayong hapon sa taran-taran nga nagamonitor. Evelyn C. Riritan watching from Silay City. O sa Silay City may ara sa ginapangita 13 anyos naman ho nalumos ho. Ginapangita pa sa tubtub subong sa Suba no dira sa area sang din nga area check ta. Sa mga area sang Sitio Riverside, Barangay Hawayan, Silay City. 13 anyos naman nga soltero ho. Na gin-report nga nalumos subong nga hapon lang. Grabe no, bagod man sang flash floods nagligad. Siguro kadamo pa sa mga portions bala, suba or sapa nga dalom gyapon ang tubig. No, so ang kabataan yun labi na mga minors bala, mga minor de edad. Sa mga ginikanan, i-check nyo hindi nyo na ipagpahanuguti nga maglagaw sa malayo-layo labi na sa pagkanto sa suba akong supa. O kung nasa pa man. Nagluwas na mayara pa sang delikado nga daludo kabay, no? Malin naton kung grabing ulan dito sa bukid. Kag white takbalo, nagabagos-bos na gali ang tubig sa pa o kung suba. Tulhogin apakadtos bye-bye. Tekon ara ang inyo sila kabataan daras tunga gadayon, malang-alang sila makahingagaw sa ka. Abtan sila sa daludo. Abutang sa peligro, mabutang sa delikado. Kadamo na sa mga na-insidente, trahedya nga nagluntad kaangayos na. So, importante gid mga ka-aksyon sa atos sa digidikanan. No, puluban tayo, permi inyo sa kabataan. Sa balita, una sa aksyon. Erlinda Agaya Haldane, Hambalya W222 W2. Oh, anong butsilingon siri? Thank you, gida. Sandy May, good PM Action Marlon, wala ka mo sa radyo. Ganatinguan, may trouble lang Sandy May. Ito sa transmitter, pero live kami gapon sa FB, okay? Basta dugay-dugay magkabalik kami sa radio. Michael John P. Season, good afternoon Action Mar. Greet ko lang Season Palma, family dira sa Porok Brotherhood Sumag. Monitor from Machato LC, Paranaque, thank you. Maria Lisa Dinisa, mayong hapon Action Mar. Okay. Tamyaw ko, bilog nga taga-barangay Mansilingan. Labi na gid taga-proper, o kon crapper nisa. Cropper o kon crapper. Sige. Cropper Rescue Group, God bless us all. Evelyn Di Pomosano, mayong hapon ak Marlon. Keep safe everyone. 5:47, mabalik kita anaya. Sa ato sa nga pagpanumbalik, balikan ta ba nato sa nga patrol na tipon nila sa nga balita. Stand by.
Sige. Evelyn Tipomuceno, keep safe everyone. Okay, Maria Lisa, dines sa Tamyaw Man Kuda. Sa dines sa Viahar family dira sa Barangay Alihis. Si Noel Amarambalya, shout out ko lang Sir Marlon, akon kumpare. Nga si Boy Jolingo dira sa Barangay Mandalagan. Thank you. Alright. Thank you, Ed. Okay. Rodney S. Harder, good PM Action Mar, per may lang kaguba niyo transmitter niyo how? Basi ginaguba na nila kay number 1 kamo. Pertiman ba? Si Rodney S. Harder ba? Kabay pang hindi lang normalan agoro nga bisyo nagakaguba no? Maplastar sa maayo kag malawig-lawigan man agoro no? Yan ang saka na amon sa ding antina no? Para pagbalik naton bulyada naman kita sa radio. Salamat gina kay sino to gina? Dari ba dabo pag-sulod sino to gina man? Si Rodney. Rodney S. Harder. Si Rodney Harder. Thank you kid. Kay Sir Rodney.
sa ding patrol. No, detalye sang balita. With action, Eden Abos. Action, Eden, sa detalye sang report, please come Action Mar, naglambot sa 174 ang napatigayan ng operasyon sa NOCPO batok naman sa most wanted person, kag 1,572 naman sa other wanted person sa bilig ng 2020, ikumpara sa 111 operasyon sa tuig 2019 para sa most wanted person, kag 1,340 naman sa other wanted person. Sa record sang NOCPO sa tuig 2020, nagresulta ini sa pagkadakop sa 182 ka mga most wanted person, kag 1,946 ka other wanted person, samtang sa tuig 2019, 113 ang naaresto nga most wanted person, samtang 1,597 naman sa other wanted person. Sa biyak nga bahin, naglambot naman sa 288 ang nakompeskar nga armas luthang, paagi naman sa soft hand approach sa tuig 2019, samtang 277 naman sa iron hand approach. Mas nagdamo naman sa tuig 2020, bango naglambot sa 792 ang nakompeskar nga armas luthang sa soft hand approach, kag 186 naman sa iron hand approach. Balita rin sa NOCPO o kung balita rin sa patrol. So, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:56. Hoy sa mga nagapapas ang inasiring mensahe. Sa mga nabilin nga mga minutos na to na. Iban nga balita, way tamalabutan to karon sa Action Firing Line. With Action Art ay hopon alas 7, tubtoba alas 9. Basta gani Wednesday si Action Art. Now ang naga-firing line. Dona Robles sa Pro di Halidad Monitor, God bless from San Diego, California. Sinuwal Abar sharing and likes dan salamat Emerson Razonable. Salamat sa akin padala nimo sa ding mensahe no kag perti nga mga gin panamyaw mo ba. Thank you gida. Miguel Nambong, mayong hapon ng Sumarlon. Good afternoon. Ambal ni Emerson Razonable, sa tanan-tanan ko no, lihog lang, shout out, Grupo Aguanta. Kinatamyayo ko no, ang Grupo Aguanta. May mga call sign pa yaw. Ang Grupo Aguanta, si Barok, si Burnok, si Bahal, si Boy Panos, si Boy Balda, si Boy Laya, si Boy Utang, nga permi lang utang, upod pa si Boy nga permi man nga. Malyaway gid, salamat gid. God bless, halong lang staran. Good afternoon, Action Mark. To all, please only shout out Group Aguanta. Okay, kaduwagid ba? May mga boy free, boy. Okay, no good. Okay. Namo-damo. Salamat na Emerson Razonable. Magasunod na Action Balita Evening Edition. Sa mga balita lokal, balita nasional, balita international, kaiban pa with Action Day, El Salazar, kag-Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Hedevaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,